Limnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! May nga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subunga daw Martes, pet sa 15 sa bulan sa Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sining mga headlines sa top story of the day. Presyo sang diesel, nagsaka sa masobra 13 pesos subungaga. Masobra 7 pesos naman ang saka sa kada
litro sang gasolina. Sa aton balita lokal, former Governor Lito Coscolluela nagpanumdum sa mga supporters ni Vice President Leni Robredo nga mag-exercise sa maximum tolerance. Governor Bong Lacson nag-anunsar sa suporta kay Senator Tito Soto bilang Vice Presidential candidate. Samtang duha patay sa pagkarambula ukon sa bahin sang 4 ka masalakyan sa banwasang Hiligaran. 4 ka mga balay gintupok sang kalay sa sunog nga nagluntad sa syudad sang Kabankalan kahapon. Mayor Esco Moreno gindagsa sa linibog ka mga supporters sa iya pagbisita sa probinsya sang Masbate. Sa atong balita national, presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hindi magtambong sa debate nga gin-organize ang COMELEC sa Marso 19. COMELEC nagpasaling nga may tiod pagod magbago ang desisyon na presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. kag running mate sini nga si Sara Duterte Carpio. Analyst kampante naman nga mapatihan ang survey angod sa ranking sa mga kandidato sa tagsa ka eleksyon. Sa Balita International, pinakamanggarano nga persona sa bilog nga kalibutan ng hangkat kay Russian President Vladimir Putin nga mag-inaway. Numero sa mga sibilyan nga napatay sa inaway sa Ukraine naglapaw na sa 600. Samtang balita sa ilang pang bata ni Manny Pacquiao nga si Jimwell, nagpangako nga panamion pa gid ang pag-away sa ring kasunod sa una nga kadalagan sa amateur boxing bout. Balita sa entertainment, Chris Aquino naghulat sang resulta sa bone marrow test sa pang nagabatsyag sang ulcer. Samtang balita espesyal, kumusta na ihan ang cave monastery sa Ukraine? Aton bisitahan, dugay-dugay. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Una kita sa aton sini top story of the day. Epektibo na subunga aga ang major price hike sa presyo sa produktong petrolyo kag ginmarkahan ay ka-11 nga asod-asod nga semana sa pagsaka sang presyo kung saan nagadangat na sa 84 pesos ka 55 sentimos ang kada litro sang gatong sa pila ka malugar sa pungsod. Sa separadong advisory sa gipagwa Lunes sang hapon, gipayag sa Chevron Philippines Incorporated, Flying V, Petron Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magapasaka sila sang presyo sa kada litro sang gasolina sa 7 pesos kag 10 sentimos, samtang 13 pesos kag 15 sentimos sa diesel, kag 10 pesos kag 50 sentimos sa kerosene. Gin-implementar sang clean fuel kun ang sabahin sang PTT Philippines Corporation kag Uni Oil Petroleum Philippines Incorporated. Ang kaangay nga pagbag-o magluwas lamang sa kerosene nga wala nila ginadala. Ang pagbago naman ang nag-take effect las 12:01 sang kaina sa kagahon. Lunsay para sa Caltex kag Clean Fuel kag alas 6 naman subong nga aga para sa nabilin nga mga firms. Sa latest data sang Department of Energy, ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa total net increase nga 13 pesos kag 25 sentimos kada litro sang gasolina, 17 pesos kag 50 sentimos sa kada litro sa diesel kag 11 pesos kag 40 sentimos sa kada litro sa kerosene as of March 8, 2022. Una kita sa aton sining foreign exchange rate ang cambio sang kung baylo sa US dollar, 52 pesos kag 26 sentimos ang baylo sa US dollar, 6 pesos kag 67 sentimos ang baylo sa Hong Kong dollar, 38 pesos kag 32 sentimos ang Singaporean dollar, 13 pesos kag 93 sentimos ang Saudi Arabian rial, kag 57 pesos kag 6 sentimos ang sabahin sang euro. Ang average naman nga presyo sang produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded nagadangat sa 71 pesos and 29 centavos to 71 pesos and 90 centavos. Ang premium naman may balor 71 pesos and 45 centavos tubtob 72 pesos kag 65 sentimos. Sa bahin sa diesel may baylo o kung may yara ini sang balor nga 64 pesos kag 29 sentimos tubtob 74 pesos kag 8 sentimos. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita. Una kita sa balita lokal.
Gimpahayag ni former Governor Rafael Lito Coscolwela nga luyag sini nga makasugilanon ang involved sa naluntad nga isyu sa tunga sang Bombo Radio Bacolod News Team kag isa sa mga organizer sa Grand Rally ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo sa iya sini nga slate sa Paglaom Sports Complex sang Biyernes. Iniagod nga mas mahangpan ang insidente kag makuhaan sa leksyon agud nga malikawan na ini sa masunod pa nga mga tinuon. Madumduman nga samtang nagaplastar ang coverage team sang Bombo Radio Bacolod, ang mga ini ang ginpalapitan sang organizer nga ginkilala kay Rodel Concha kung sa diin ginsingalan sini ang mga reporter sa panindugan nga hindi ang mga ini pwede sa VIP area. Gilo naman ini nga naglakat kag nagbalik upod sa iban pa nga opisyal kung sa din siya ang nagwara-wara kag tuman ang kaaki nga ginturisok si Bombo Franz Andrew Burgos agin sundan pa sa pagpanglampos ni sa bangko nga santo sa iya may nakapangalan na apang ginhulam sang coverage team. Sunod sa kay Coscolwela, ginistoryahan naman nila ang issue samtang naga-meeting para sa overall survey sang nangin madilag-on nga aktibidad. Ginakasubo man sang gobernador o kung sabahin sang anay gobernador kag convener nga pisar sa nangin successful nga programa may yara sang kaangay nga hitabo. Ginalantaw naman sini nga mahimo pa nga ang nangin akrasyon ni Concha ang tuga naman sang pressure bangod sa kanabuon sang tao kung sa diin siya ang nadulaan sa self-control. Apang panumdum naman sini nga isa sa pinaka-basic nga pulisa sa kampanya amo ang maximum tolerance kung sa diin sa tion sa hindi paghangpanay ang pinakamaayo nga sabat amo ang pagsugilano na good nga maplastar ang dapat kag hindi dapat. Payag naman ni Coscolwela nga sa ila sini nga assessment bisan nga tuman kadamo sang tao nangin masinulundon man ang mga supporters kung sa din wala sang disuganay kag agaway sang pwesto sa baylo ang mga ini ang nagabuligay pa. Gani nagakasubo ini nga may kaangay pa nga hitabo. Wala ko gatakon staff nga manguta lang bida ko na natabo kag ikon na yan. Ano wala nga ma-arito for tonight. May ara ko no sang nakakuha video nami tani ko makita ubla mo bisan way tagapangita boto. Good behavior is still good behavior. Hopefully makwanta ni Mayo buwas kag mo na lessons learned. We will learn kung ano nag-trigger sa sini nga incident. We can advise everybody involved maganda mabi. Amo na siling ko maximum tolerance ang policy nato. Ang kabahin sa pagpahag sa anay gobernador sa probinsya, Lito Coscolwela. Nagpatahag si former Governor Rafael Lito Coscolwela, convener ng isang bayan, na to'y sa pagka-delay sa pagsugod sa program proper sa Grand Rally ni Vice President Leni Robredo ay Senator Kiko Pangilinan sa Paglaom Sports Complex, Bacolod City sa Biyernes. So kay Coscolwela, luyag ni VP Leni nga on time ang pagpatigayan sa aktibidad gani on time ang mga ini nakabot sa venue. Paigsin nga malawig naman sila nga upo ni VP Leni sa backstage habang wala gyapon nagsugod ng programa ganigin patawgan na ni Coscolwela ang in charge kung ano ang kabagdanan sa delay. Kasubong man nga nag-abot si former Senator Paulo Benigno Bam Aquino IV ang nag-report nga mahimo may isa pa ka oras ang ilahulaton antes magsugod ng programa. So kay Coscolwela nga mas ginabalik o kung mas ginakabalakaan sa Vice Presidente ang sitwasyon sa mga pumuluyo nga nagahulat ilabi na nga sila mismo ang kapin isa mga oras kag tunga na nga nagahulat sa backstage. Ginanataw naman nga may mga ginplastar pa ang mga organizer sa venue nga nagpadugay sa pagumpisa sa programa. Gintanyaga naman ni Coscolwela si VP Leni nga magpamahaw anay samtang ginahulat ang pagumpisa sa programa apang nagpamaliban ng Vice Presidente kag ginpakamaayo na lang nga mag-review sa mga hiligaynon nga termino nga iya magamit sa speech. Ginpaayag naman ni VP Leni nga makaluluoy ang mga tao nga nagahulat sa gwa. Bangod sa delay gani ginpakamaayo na lamang sa mga ini nga paluson sa programa ang duwa ka naka-schedule nga musical numbers. Kasubong man nga wala naging patigayon ni former Governor Lito Coscolwela ang speech nga natala na mangutani si iya agod nga makasugod na sa speech si VP Leni Consideina. Aminado man ang convener nga amugid ang ginahulat sa mga supporters. Siling ni VP Leni, maluoy man ta sa tao. Daw, pila na ka-oras niyo? So, ginpakat namon ang duwa ka musical numbers. Ginpakat, kag ginsiling isaylo na lang after sa speech ni VP. Tugon kumandahin sa organizer, siling ko, kuwaan na lang man palihog ang akon malipot nga message. I was supposed to deliver a message. Siling ko sa amo ni nga sitwasyon, why naman ni may mamati? Pagsulod na ni VP Leni, amo naman lang nang gusto pamatian sa tanan. Nabatian liwat si former Governor Rafael Lito Coscolwela.
Samtang dugang nga balita lokal, apisan nga hayagan nga ginasuportahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson si presidential candidate Leni Robredo apang hindi naman ini magaboto sa running mate nga si Senator Francis Kiko Pangilinan kundi kay Senate President Vicente Soto III ini magasuporta. Naibuloan nga kabahin si Lacson sa National People's Coalition NPC samtang chairman naman sa partido si Senate President Vicente Soto III. Sunod sa kay Lacson, nagmeeting ang NPC sa Lunes kung saan nagpahayag ang malideres sa partido na dapat suportahan sa mga miyembro ng NPC ang ila sininga kandidato. Personal naman nga gin-eksplikar sang gobernador sa ila na day Kiko Pangilinan kay sa asawa sininga batikang na atres nga si Sharon Cuneta ang iya sininga desisyon. Sunod sa kay Lacson, nahangpan man ini nanday Pangilinan nga wala sang mahimo ang gobernador. Bangod ini ang panuwagan sa iya sininga partido. Sa pihak kabahin, magluwas sa kay Lacson, madamo man sa mga alkalde, kongresista kag board members nga kabayan sa NPC apang nauna na nagpahayag sa pagsuporta kay Vice Presidential candidate Sara Duterte Carpio. Ginabantayan naman sa karon kung ang mga nasamit opisyal ang magapili sa pagsunod sa ilang partido kung ipakig desisyon namang ila sininga desisyon sa pagsuporta naman sa kay Sara Duterte. I explained to Senator Kiko that in the meeting last Monday of NPC, they really pushed for Senate President Soto being an NPC member. So I will have to ask also the other NPC members, especially those who attended that meeting, how is it now? Senator Kiko understood it. Him being in politics, he understands his thing. Ni Sharon Cuneta understood also the decision. Ang kabay sa pagpahayag sa gobernador sa probinsya, Bong Lacson. Ginpasalig sa punong barangay sa Mansilingan nga pagabutangan sa mga ini ang sang signage ang kalog sa Hillside Subdivision Barangay Mansilingan syudad sa Bacolod. Kung sa rin nalunod ang 5 katuig nga bata kahapon sang uto agad hindi maliwat na ang insidente. Madumduman nga ang biktima nga si alias Boy Boy ang nalumos matapos nga nahulog sa kalog kahapon. Ini matapos nga nagsaka ang tubig kahapon tubod sa dalaan tugas sa madamol nga pag-ulan na. Bangon hindi na makita ang kalog, si alias Boy Boy ang nakadalinas diri kag naanod sulod sa tamburong. Sunod kay punong barangay Rodolfo Boy Pico. Nakuha nilang bata sa may isa ka manhole malapit sa Taytay sa barangay Ali, syudad sa Bacolod. Kapin 300 meters gikan sa lugar kung saan ini nadula. Madamo naman sang nagbulig sa pag-rescue sa biktima. Patag sang punong barangay nga sang kulpa na ang tubig baha. Liwat nila nga ginchikyar ang nasambit nga drainage kung saan nakakita ang mga inisang duag pink nga ginpinsar sa mga ini nga plastic. Ila naman ini nga ginchikyar kag nakumpirmar nga ini ang biktima. Sunod kay Pico, may pila sa ulo kag kilid ng bata apang pagkalumos ang ginatulok sa mga ini nga ginkamatay sa biktima. Dugang pa ni Pico nga matigang na ang bangkay sa bata sa ilan mamasapuan na. Madumduman nga batang nalunod pa sa dolas 12 ang udto. Apang ining nasapuan pa sa dolas 13:30 sang hapon. Kung sa din ining na deklarar nga patay alas 3:43 sang hapon. Sa nag-subside na, nag-check na mo liwat sa rescue sa Mansilingan, may nakita kami nga doon may nagasangit, naka-plastic, na pink yung kulor, tigin palaugan, kaya mo siya nga siya nakita, kaya short siya nga nagasangit. So, sa rescue, may kwansa sa ulo, sa kini. Pero ang kinamatay, siguro drowning, hindi. Nabate na pa ini po ng barangay Rodolfo Boy Pico sa barangay Mansilingan syudad sa Bacolod. Samtang patay ang lalaki kag babae nga nagaangkasanay sa motorsiklo sa vehicular accident ang nagluntad sa barangay Gargato sa Banwa sa Negran kung sa din 4 ka masalkyan ang involvado. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Negran Municipal Police Station, nagikan padulong sa Kabangkalan City ang truck nga may karga construction supply nga ginamaneho naman ni Sanito Huno Jr., 39 anyos, isa ka company driver ka residente sa barangay Mambulaka, sila City sang nabunggoan ini ang isa ka Mitsubishi L300. Bagon sa makusog nga impact nakabunggo ang Mitsubishi L300 sa isa ka Toyota Hilux Safira nga may ginasundan man nga motorsiklo. Ang nasamit nga motorsiklo ang ginamaneho ni RJ Cabrero, 33 anyos, kag ang kasini si Carla Magbanwa, 43 anyos. Bangod sa makusog nga impact sa pagkabunggo, ideklarar nga dead on arrival samtang Sanday Cabrero kag Magbanwa. Wala naman na samara na sakay sa Mitsubishi L300 kag Toyota Hilux Frida. Sunod sa kay Villasario, yara sa kustudiya sa Negran Municipal Police Station na driver sa truck na siya Huno o kung si Juno kag ginahulat pa ang desisyon sa pamilya sa biktima kung pasakaan sila sang kaso.
puso truck nga maneho ni Sanito allegedly is nadulaan ko break. That's why na-hit niya ang Mitsubishi L300. And then ang Mitsubishi L300 naman na hit niya man ang Toyota Hilux nga naga-parking, and then nagdiretso niya sa dito sa Rakal wherein duha ka babae kag lalaki ang isa ka driver kag ang back driver sini. Ang kamay sa pagpahig sa Police Captain o kung si Police Captain Ryan Villasario ang hepe sa Negran Municipal Police Station. Para sa katapusan nga balita lokal, 4 ka mga balay ang totally damaged kag isang partially damaged nga nagluntad sa isa ka compound sa Barangay 3 sa Cabancalan City kahapon sang Uto. Sa interview sa Bombo Radio kay Fire Inspector Harry Fernandez, Fire Marshal Inspector sa Bureau of Fire Protection Cabancalan City, wala sila sa may nabatong nga fire call kag nagwal lamang ini sa ila estasyon sang may nakita nini nga maitom nga aso sa bahin sa Barangay 3. Bangod dariya, ilagilay nga ginpagwa ang duha ka fire truck kag ginrespondihan ng sunog. Suno kay Fernandez, isa ka compound ang lugar kung saan 4 ka mga magparyentihanay ang naga-istar samtang isa pagid kabalay nga malapit diriya. Nagresponde sila alas 11:09 sang aga kag napalo alas 12:41 sang udto. Sa sunod sa iya, makalayo nagikan sa ikaduwa nga panalgan sang balay ni Marilu Hernando. Kung sa din may arasang nagaboard ginalantaw sang BFP nga kuryenteng gintunaan sang kalayo. Sunod sa Fire Marshal, nangin madasig ang paglaptas ng kalayo kag nagdangat sa second alarm. Ang sunog kung sa din nagbulig man ang BFP Ilog. Sunod diri, kapin 1.2 million pesos ka balor sang halit. Sang sunog samtang wala naman sang may napilasan o kung nasamarana. Nagpanugyan ini sa mga pumuloy nga mga vigilante o kumabinantayo na kag chekyaron ginang ilang mga pulian agud malikawan ang kaangay nga mga insidente. Ang ginalingan sang sunog dito sa second floor sang balay nga ginapanagyahan ni Marilo Hernando. Hernando compound ay isa pagid ka structure nga naramay. Nabate na pa ni Fire Inspector Harry Fernandez, Fire Marshal sa BFP Cabancalan. Bombo Radio Bacolod! Number 1! Basta Radio! Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Parayan kita sa ato nagapangunang balita gindagsa sa mga supporters si Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso sa ini ang nagpadulong sa probinsya sang Masbate. Apisal sa mainit nga tiyempo linibo ka mga residente nag-greet kag nag-cheer kay Moreno ka Aksyon Demokratiko Senatorial Bats Dr. Carl Balita, Samira Ong, Joe Season kag guest candidate John Castriciones sa nagwa ang balita nga sila ang magapadagayan sa sortie sa second class municipality. Game pasalamatan man ni Moreno ang mga pumuloy sa mainit ka reception na ilang ipakita sa ila kag sa iban pa nga Team Isko. Sunod sa iya, bisan mainit ang tiyempo, nagwa ang maini agud nga magsuporta kag nangin mainit man ang pagsugata sa iya. Ginpasalamatan ni Placer Town Mayor Eusebio Dumuran Jr. si Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Isko sa pagpili sa ilang munisipalidad bilang isa sa mga areas para sa ilang campaign sorties sa Bicol Region. Sa nagliligad sini nga mga motorcades, linibo ang nagsilinggitan kag nag-cheer sa bahin sa mga local residents ka naginutok agud mahikap bisan ang kamot sa 47 anyos nga presidential bet. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Lito kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita national. Hindi magatambong si Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa debate nga gin-organize ang Commission on Elections sa CONCOMELEC sa Marso 19. Ini ang ginkonfirma sa iya tagpamaba nga si Attorney Vic Rodriguez. Sunod sa kay Attorney Rodriguez, pagatumano ni Marcos sa iya sining matinaga
nga ginbuyan sa iyang mga supporters nga mag-upod sa maini sa field sa nasabit nga adlaw. Sunod diri magapadayon ang kampo ni Marcos sa mas luyag sini nga modes sa direct communication sa mga pumuluyo kag mag-engage sa mga ini sa mas personal nga face-to-face interaction kag diskusyonan ang mga matutun nga issues nga nagapekto sa pungsod sa karon. Una naman naging paig sang running mate ni Marcos sa si Davao City Mayor Sara Duterte nga magakampanya man ini nga wala naga-entra sa mga debate. Manumduman nga wala man nagtambong si Marcos sa mga presidential interviews sa pila ka networks kasubong man sa forum nga gin-organize ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas apang nakigbahin ini sa debatas o kon debate sa bahin sang SMNI. Ginpaay ni Comelec spokesperson James Jimenez nga ang mga kandidato nga una nga nagpahayaag nga hindi magtambong sa debate apang magapakita sa venue sa natalanang schedule ang sarang pangamakigbahin sa aktibidad. Suno kay Jimenez, may tiyon pagod magbago ang desisyon sa presidential aspirant Ferdinand Marcos Jr. Kag running mate sini nga si Sara Duterte Carpio kung luyag nila magtambong sa debate sa March 19 kag 20. Sunod diri, kung magkato sila sa venue, hindi ang mga ini pagtabugon na. Gindugang man sini nga may isa ka kandidato nga wala lang niya pangalanan nga nag-request nga bisitahon ang venue. Sunod diri, pagatagan nila sa oportunidad ang mga candidates nga machekyar ang venue bangod importante ini agud ila mahibaluan kung diin sila mapwesto. Ano ang posibleng nga himuon sa area kung sino ang ilasarang nga madala? Ginpahayag man sini nga kung hindi luyag sang isa ka kandidato nga mag-avail sa nasabing nga oportunidad. Walang isang problema kag kung magtambong ang mga ini sa adlaw sa debate, mas maayo. Sino kay Jimenez, hindi requirement ang written information o confirmation agon magpartisipar sa debate apang ginpahayag sini nga ang pagpakita sa debate day ang magapatimaan sa agreement sa pagsunod sa mga pagsunundan sa aktibidad. Samtang nagapati naman ang political analyst na sunod sang Bacolod nga may kredibilidad ang ginapagwa nga Pulse Asia kag Social Weather Station o kun SWS survey kung pagabasehan ang mga survey sini sa mga nakaligan nga mga eleksyon. Naibulaan nga santo sa survey sa duha ka grupo makitaan nga nagapanguna si presidential candidate former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gikan sa kaangay nga 2,400 nga mga respondents. Sunod sa survey, si Marcos ang nagapanguna o sa din nakaangkon sang 55.58% sa bahin sa ratings, 15% naman sa kay Vice President Leni Robredo nga amoy kaduha ka gaginsundan ni Manila Mayor Isko Moreno. Sunod sa kay Attorney Joe Max Ortiz, ang SWS kag Pulse Asia ang nagsugod sa to sa 1992 sa pagpungko ni Anay President Fidel Ramos. May lain naman nga Manila Bulletin Tangerine Survey sini nga Marso 3 to 5 kung sa diin sa bahin sang Manila Bulletin Hangere Survey sini nga Marso 3 to 5 kagas kung sa diin si Marcos gyapon ang nagpanguna apang si Mayor Isko ang nabutang sa ikaduha nga pwesto ka ikatatlo si VP Leni gikan man sa 2,400 ka mga respondents. Apang hindi naman makasigurado sa accuracy si Ortiz sa panibag-ong survey bangod hindi pa ini kaangay sa SWS kag Pulse Asia nga ginakilala na sang poll body kag Korte Suprema. Dugang pa sa abogado nga pamatuod sang kredibilidad sa bahin sang survey ang pag-quote diri sa nga TV and radio networks. Gindumduman ni Ortiz kung ano ka-accurate ang mga survey sa nakaligan nga eleksyon humalin sa 1992, 1998, 2010, kasubong man sa 2016. Paig ni Ortiz nga ang 2004 elections lamang ang marisulta nga hindi kaangay sa survey sa pagpapili ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Sa survey si late Fernando Poe Jr. amo ang nagdaog apang si Arroyo ang gindeklara bilang nagdaog nga presidente. Apang panumdom sa abogado nga makaligad sa pinakabulan, nagpangayo naman sa pasaylo si Arroyo kang aminado nga may manipulasyon sa boto sa bahin sa Mindanao. Ang accurate nga prediction sa SWS kag Pulse Asia survey sa nakaligan nga eleksyon ang nagapakita man nga hindi lamang para sa mind conditioning ang survey kundi ini ang nagapakita sa dalagan sang boto sang tawo. Nakuha lang sila sa random sampling from categories of nakuha sila to sa halimbawa UP, mga academicians, kuha ka naman to A, B, C, D, E, groups ng mga workers, groups ng mga peasants, groups ng mga estudyante. Ang age ginabutang mamanda sa mga senior citizens, sa middle age group, ang sa mga 18 to 41 youngsters. So amo na iya mag-survey. Hindi na nga siling nagpinalagpa. Ang kabayan sa pagpahig ni Attorney Joe Max Ortiz. Ginpatawag sa Department of Foreign Affairs si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Siliana bangod sa presensya sa isa ka Chinese Navy ship sa Sulusia.
Sa isa ka statement, ginpahayag ng DFA nga ang People's Liberation Army Navy o plan vessel ang nagsulod sa baybayon sa Pilipinas nga wala sa panugot humalin Enero 1 tungtong Pebrero 1 sa kagdagdangat sa Cuyo Group of Islands sa Palawan kag Apo Island sa Mindoro. Ginangkat sa BRP Antonio Luna sa Philippine Navy ang Chinese vessel nga nagapanindugan nga inosenteng ila paglabay. Apang nagpabilin ini sa area sa sulod sa 3 kadlaw. Apisar sa direktiba nagikan sa Philippine Navy nga gilayon mga maghalin bilang pagresponde sa insidente. Ginpahayag ni Acting Undersecretary Maria Teresa Pilazaro nga dapat respetuhon sa China ang teritoryo sa Pilipinas kag maritime jurisdiction. Kasumuman nga mag-comply sa mga obligasyon sini sa idalom sa international law. Ang China ang pinaka-agresibo sa mga nag-claim sa South China Sea nga amo ang West Philippine Sea ang nagtukod sa mga artificial islands sa pila ka mga features kag ginpahalin ang mga opisyal kag mangingisda nagikan sa iban nga pungsod. Padayon sini nga nagalapas sa isa ka landmark ruling sa Permanent Court of Arbitration sang 2016. Samtang sa atong katapusan nga balita national nagabot sa Pilipinas ang masobra 800,000 doses sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine kapon. Sunod sa National Task Force Against COVID-19, ang 868,140 Pfizer jobs ang ginbakal pinaagi sa isa ka World Bank loan kad nagabot sa Ninoy Aquino International Airport pasado las 9 ng gabi paagi naman sa DHL Express Flight LD456. Ang pungsod ang nakabato naman sang hindi magrugbo sa 237 million shots sa nakaligan nga o kung nagkalain-lain nga COVID-19 vaccine branch. Sa Marso 9, nag-report ang Department of Health nga 137.4 million o kung kapin 58% sa mga bakuna ang na-administer na. Sa karon, malapit sa 74 milyones ka mga individual sa pungsod ang fully vaccinated. Samtang ang 10.7 milyones naman ang nakabaton sang booster shot. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Nagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagkapangunang nga mga balita international. Ginhangkat ni Elon Musk ang ginakabing nga pinakamanggaranong nga persona sa bilog nga kalibutan, si Russian President Vladimir Putin nga mag-inaway. Kag ang premyo amo ang mangin kapalalan sa Ukraine sa nagapadayon sa karon nga invasion sa Moscow. Sa Twitter, nagpost ang bilyonaryo kag founder sang aerospace company nga SpaceX kag ginhangkat si Vladimir Putin sa bahin sa ilasin nga single combat. Sunod diri ang Ukraine amo ang ila nga pag-aawayan ni dugang pa ni Musk sa post ang pamangkot kung batunon bala sang 69 anyos nga presidente ang yasini nga nangin pagpanghangkat o kung challenge sa isa sa mga 77 milyones ka followers ni. Ang nagpayag nga ang Tesla founder ang wala maayo gin panumduman ang yasini pagpanghangkat ginpayag nga seryoso siya sa yasini nga maging panghambal. Indugang man sini nga kung masalangan ni Putin nga mapakahuyan ang West pagabatunon sini ang challenge apa nagapati ini nga hindi ini pagbatunon sang Russian president. Wala na ba sa reaksyon ng Kremlin sa nasamit nga post? Si Musk, 50 anyos kaginbunag sa South Africa, ang nakatag na sa suporta sa Kiev samtang bulan kag o kung sini nga bulan kag nagpabutyag naman sang simpatiya sa mga pumuloy sa Russia nga hindi luyag sang giyera. Para sa katapusan nga balita international, hindi magnubo sa 636 ka mga sibilyan ang nadulaan sa kabuhi kag 1,125 ang napilasan sa Ukraine humalin sang nagsugod ng giyera sa tinalikdan nga bulan sunod sa Office of the UN High Commissioner for Human Rights. Ang nasabit nga numero among verified deaths kag mga injuries sunod sa OHSCRH kag ang actual nga numero sang ang ginalauman sa nga mas mataas pa. Kalabanan sa mga casualties sa bangod sa mga bomba nga nag-igo sa malapad nga mga area sa lakip ng shelling, missiles kag airstrikes. Sunod sa presidential advisor nga sang Ukraine nga siya Mikhailo Podolyak, ang Ukraine kag Russian ang mayara sang karon sang technical pause sa ilang mga negosasyon tungtod subong adlaw Martes. Apisar nga 3 ka rounds ng talks ang ginhiwat sa Belarus. Ang ikapat nga rounds ng pagistoryanay ang ginpatigayon naman sa malayo nga lugar. Sunod kay Podolyak, nagapadayon sa karon ng ilang mga negosasyon. Masobra 2.8 million nga mga persona naman ang nagbiya sa Ukraine humalin sang nag-invade ang Russia. Sa latest update, masobra 1.72 million ka mga persona ang nagtabok sa border padulong sa Poland apang wala pa din nalakip ang updated figures sa mga nagtabok sa iban nga pungsod nga may border sa Ukraine. Sunod sa World Health Organization surveillance system, hindi magnubo sa mga 24 ka mga healthcare facilities kag 5 ka mga ambulansya ang naguba. Ang pagpang-atake sa mga healthcares ang nagtugas ang kamatayon sang 12 ka mga persona kag 34 pilason humalin sa nagsugod ng Russian invasion. Para sa atong nga balita sa hinampang,
Apisar na lipay sa una niya nga kadalagan sa amateur boxing bout, aminadong subang ni Senador Manny Pacquiao nga kinanglan pa sa nyugon pagid niya ang performance sa ibabaw sang ring paagi sa pagduga nga paghanas sang Domingo. Nakuha sang subang ni Manny Pacquiao nga si Jimuel ang kadalagan sa iya labing unang amateur boxing bout sa Estados Unidos matapos nang inpabor sa iya ang desisyon bato kay Mexican-American Andres Rosales sa Domingo sa House of Boxing Gym sa San Diego, California. Ang binayuno anyos ang pila ka bulan nga nagtinira sa USA. Agad preparahan ang iyahampag sa idalom sa direksyon ni Marvin Sumudio sa kilala nga Wild Card Boxing Gym. Si Jimuel ang nagpakita sa dako ang mga improvements sa boxing. Si Pacquiao ang nagcompete sa junior welterweight ang nakakuha sang iya boxing license ang Disyembre apang nagpartisipar man sa mga unsanctioned bouts sa Pilipinas. Nagtambong man sa hampang si MP Promotions President Sian Gibbons. Sunod kay Jimuel, nalipain siya nga sa Madinalagon nga hampang apang kinanglan niya sang constant improvement. Samtang sa aton balita sa entertainment, chika, ginpakigbahin sang actress host so kon ang ginakabi queen of all social media nga si Chris Aquino ang positive development may kangtanan sa iya nga autoimmune conditions kaginpayag nga nakabalik na sila sa iya mga kabataan sa ila puloy-an. Sa Instagram nagpost ni si Chris sang litrato kaupo niya duha ka mga kabataan nga lalaki nga sanay Josh and Bimbe kag ginsulat sa caption nga sila ang nakapauli na. Si Chris Aquino 51 anyos ang nagpaidam sa pila ka mga medical tests ka treatments para sa iya autoimmune diseases kag nagpaidalo man sa hugot nga isolation bangod sa mga risgo magkangtanan sa pandemic. Sa ang tilitan nga Pebrero siya ang na-clear na sa cancer, diabetes kag kidney kag liver disease. Sa Lunes ginpahayag sini nga siya ang magahulat sang bone marrow test results ini. Sunod sa kay Chris, blessed ini nga makaangkon sang pagpalangga kag concern nagikan sa duha ka mga higante sini nga mga kabataan. Sa 2018, ginpakigbayan ni Chris nga siya ang na-diagnose ng autoimmune conditions nga makitaan ang pagdiwang sini bangod sang urticaria. Sa Enero, ginpaginwala sa actress nga ipaidalom siya sa critical care bilang pagresponde sa fake news nga ginapatihan sini nga politically motivated. Para sa aton nga Bombo Health News, masabay ka ba lang nga ginakagat sa lamok kun kaisa ang masaming nga pagpangagat sa lamok ang may kangtanan sa imong balhas. Naibiluan nga mga lamok ang may aras sang smell detectors nga nagabulig sa ilang sa pagpangita sa mga tawo nga kuhaan sang dugo. Sarang man ang mga ini makapanimaw sang inhawas ng tao bangod ang receptor ang makadetect sang carbon dioxide sa 100 feet nga kalayon sa tion nga mag-exhale ang isa ka persona. Sarang man nga ang mga lamok nga makapanimaos ng balas ng tawo nga naghampang sa dako nga parte kung paano ginatumod sa mga lamok ang ilang masunod nga biktima. Pila ka mga chemical odors ang ginapagawa sang lawas sang ang manamit nga pamaho o ang manami o kung manamit sa pamaho sa mga insekto. O kung pamahuan sa mga insekto. Ang mga bibig o kanang insekto o kanang lamok, mayara sang bibig nga taliwis nga ginatawag proboscis nga sara makasuyop sang dugo. Samtang mga babae nga lang nga mga lamok ang nagapangagata bangod kinanglan sa mga iniing sang protein gikan sa dugo sang tao agon makadevelop sang itlog. Samtang balita espesyal, ikaw ba lang isa sa may luyag nga mangin monghe o kun mongha? Ang Pitchersk Lavra o kon Pitchersk Lavra o kon Cave Monastery ay isa ka Orthodox monastic complex sa Kiev. Ini ang gitukod sa 10,000 or 1051 bilang Cave Monastery sa mga monghe nagikan sa Mount Athos sa Greece. Ang monasteryo ang ginabugusan sang simbahan, chapels kag selda nga ginhimo sa kahoy apang sang 1073 ginupisa ng pag-obra sang Stone Cathedral ang forerunner sa Dormition Cathedral nga natukod sang 1089. Sa modern period, ang monasteryo ang naging sentro sa Orthodox pilgrimage para sa bugos ng Russian Empire. Sa 17th kag 18th century, sa mga tinion kung sa rin ang Great Renewal sa monastery nga nagdako sa size ni sa karon, kalakip na ang representasyon sang Baroque and Rococo painting kag architecture. Sa tuig 1994, ininalakip sa UNESCO World Heritage List. Dagdamo naman ang tourist kag Orthodox pilgrim sa Lavra kung sa rin ipatindog sa 28 ka hektaryas nga duta sa ibabaw sang Dnepro River sa Pitchersk. Madamo naman sa rason ang mga turista nga ginabisitahan na lugar nga ginalakipan sang makagalanyak sa mata nga Gold Dome churches nga cluster sa monasteryo. Yara man ang horde of Sishan Gold Rivals kag Hermitage kasubong man ang underground labyrinths nga linyahan sang mummified monks nga pinasahi kag maka-intriga. Samtang mga pilgrims sa ginakabig naman sa Ukraine nga pinakabalaan nga lugar sa amo nga pungsod
sa Kiev dito sa Ukraine. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa Takna 6. Sa aga kadto kita sa aton sining weather update. Ang easterlies ang nag-apekto sa pungsod. Ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magal-umbon kakalangitan nga may pagulan kapag daguob tugas ang easterlies o kung localized thunderstorms. Ang extreme northern Luzon ang maka-eksperyensya naman sa ang kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasidlangan. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sang mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasidlangan tubtob na aminhan nasidlangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sining temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 33 degrees Celsius. Ang antas sa temperatura may 34% nga chance sa pag-ulan kag ang hangin may kabaskugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Kawayan, 23 to 32 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 11% ka chance sa pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 0 km per hour, mostly cloudy. Sa Iloilo naman, 25 to 31 degrees Celsius ang antas ng temperatura. 55% ang tsansa nga magaulan kag may kabaskugon. Ang hangin nga 8 kilometers per hour, mostly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 12% ka chance sa pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 3 km per hour, mostly cloudy. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius ang antas sa temperatura. 7% ang tsansa nga mag-ulan diri sa aton nga syudad. Kag ang hangin may kabaskugon nga 3 kilometers per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 6:04 subong aga ka magatunod las 6:06 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kamoy ato ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes, petsa 15 sa bulan sang Marso tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report Second Edition o po naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones ang aton sininga news analysis may tigulo, Abyan. Abyan ang dapat amligan kay sila ang madali naton mapalapitan. Sa tiyon sang emerhensya kag kakinahanglan, sigurado nga sila ang makatabang. Apang bangod sa politika, nga kada isa sa aton may ginasuporta, abyan pwede na naton masikway kay pasulabihon ang kandidato nga hindi man kamo personal nga kilalahay. Ilabi na sa karon nga ang pagpangutos mahimo na nga kinaandan. Kadali lang sa aton magyaw-yaw bisan pa sa mga nagapadalagan. Daw kaangay nga kita na ang labing maalam kung wala ginasuportahan, daw manguna sa aton pananawan. Hindi kita magpang-away sa aton mga abyan, kay sila ang madali naton mapalapitan. Hindi ang presidente nga aton ginasuportahan, kay sila hindi naton personal nga abyan. Isa kadlaw lamang ang eleksyon, samtang ang mga abyan makaupod naton tubtob sa kamatayon. Wala sang rason nga sila ang aton awayon tungod lang sa eleksyon nga palabuton. Ang ini nga pauna-una pananawan naging padala ni Sandro Katapang sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.